Sa Visayas, ang San Carlos City kag Iloilo City nalakip sa 18 ka mga local government units nga ginreport sa UP Okta sandig sa ginpatigayon sini nga research nga makabig high-risk areas. Nangin basehan ang bag-o nga mga kaso ng COVID-19 nga ginareport sa lugar. Ang attack rate sini kag hospital occupancy. Gina-recommend man sang grupo nga ang ini nga high-risk areas dapat mas magpabaskog sang ilang nga testing, tracing kag isolation. Suno kay Mayor Renato Gustilo nga nag-abi-abi man sang among report nga mahimo nga hindi updated ang datos nga nangin basehan sang grupo. Suno sa alkalde, madamo na sa mga nagpositibo nga ginakabig na graduate o kun nakagwa na sa healing facility sang syudad. Ang mga symptomatic naman ang na-admit sa mga ospital ay sa Bacolod o kun Cebu. Every time nga may positive kita, report na ni sila sa DOH. Siguro na sila gakuha information sa DOH, amo na nga nasulot. Pero ang question of updated ba sila o hindi? Damo kita nagpasit pero asymptomatic. Nagapabilin suno kay Gustilo ang mga measures ng syudad para mapamatukan ang paglaptas ng virus. Isa na diri ang pagpatuman sa travel restrictions sa syudad. Ginsiling naman ni Attorney Ray Frando Diaz II, ang provincial administrator, nga sa datos ng probinsya may pagsaka sa kadamuon sa ang kasos ng COVID-19 sa San Carlos, Cabancalan, kag Cadiz. Suno kay Diaz, may isa ka nagpositibo sa virus sa relocation site sa Cabancalan nga nakatambong sa haya. Ang sa Cadiz naman, may mga personnel sa City Health Office nga nagpositibo sa virus kag ang sa San Carlos may puerto sa syudad kung sa diin nagadungka ang mga barko gikan Cebu. Pero sa kabilugan, suno kay Diaz, nagapanaog ang kaso ng COVID-19 sa probinsya. The trend is still going down, no? Ang aton nga mga LGUs, no, we would like to commend nga mayong ina performance gyapon. Despite the fact na may ibang nga LGUs nga nagakaigo sa damo sa ilang mga residente, ang response time naton kadasig subuya. As of October 27, 1,204 ang active cases sa probinsya, 3,214 naman ang mga naka-recover.